Top stories, interviews, controversial kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga mga kaaksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Diri kita sa Sabado nga presentation na Hulyo 2 na tuig 2022. Aksyon Hotline. Ikaduha na kita nga adlaw sa ikapitong nga bulan. Kumusta kamo mga suki namon nga matag paramati sa kahanginan kag subong man sa bahin sang online nga pagpangalagad nga nagamonitor nagasunod na karon na nga aga. Aksyon Hotline. Kataw miya sa aton sinidalagan sa panahon no karon nga aga pa nagasmile ang init or si haring adlaw. Sigurado ti tagiti ini karon sa udto, hopefully nga wala naman sang mga pagulan nga ma-eksperyensyahan no para nga at least ang may mga ulobrahon no damo gyapon ang nagkadto sa out of town sa mga beaches kag sa mga resorts. Aksyon Hotline. Medyo halong lang para sa mga pamilya nga nagahimo sang o nagapatigayon sang family bonding no kay ining Sabadong adlaw amo ini usually mo ang usually ang schedule para sa pamilya nga magtililipon. Aksyon Hotline. Tatanan nga nagahiwat sa ilang kaadlawan, happy birthday sa mga nagahiwat sang anibersaryo, wedding man o kung anong anibersaryo dirati, happy anniversary sa inyo. Aksyon Hotline. Kunlang tawon naton ang schedule, amo ini ang o schedule sa DepEd, amo man ni ang Hulyo 2 ang katapusan na nga daw sa mga graduation rites, graduation ceremony. Congratulations to all the graduates sa mga nakatapos kapin pagid sa kolehiyo. Why ina nagakahulugan nga pasimple na lang kag tapos na ang inyo sining paninguha kay after graduation ang inyo naman nga paninguan kag tutukan kung paano makatrabaho. Aksyon Hotline. Ang nag-moving up iya pagkadto naman sa another grade. Ati lain naman nga istorya, another challenge karon nga school year. Ang isa pagid nga balantayan naton kon bala makabalik na ang ginatawag 100% nga pagpatigayon sang face to face nga sahi sang pagtudlo ang Department of Education. Aksyon Hotline. Nagalaom kita nga by next week, sunod nga simana, after nga formally na halos tanan nga mga opisyales halin sa lokal, pakadto sa nasyonal, nakapungko na sa pwesto ang gina-expect subong, kapin pagid sa nasyonal ang mga tiglikom nga ginabutang ni Presidente Ferdinand BBM Marcos Jr. makaumpisa na sang ila pagtrabaho. Aksyon Hotline. Amo na nang umpisa iya no sang ila sining nga trabaho. Now sa national ang pila ka mga balita nga aton balantayan kundi nagligad to nag-viral ang sabahin sa social media si Senador bala no Alan Peter Cayetano nga kon madumduman ninyo sa Facebook ginpost sang isa ka netizen nga nagalakat sa isa ka mall no si Senador Alan Peter Cayetano upod sa iya sining nga tiayon kag nasugata niya ang pila ka ining netizen nga nagpost nga gin-remind kag ginpangayuan niya ka 10,000 pesos no nga ayuda siling iya si Sir Senator
Yung 10,000, no? Yung 10,000 namin, asa na yun? Action Hotline. Ti pagkatapos sadto nga may ara, no, sang nagkuha ini sang atensyon kapin pagid sa mga netizens, ang latest subong ti iga sumiter o kung iga file kag iga duso naman, no, ni Senador Alan Peter Cayetano, nga dapat mapasar na ini maaktuhan sang both Congress o kung chamber sa Congress, ang House of Representative kag Senate, ang paghatag sang ayuda under BBM administration nga ang tagsa ka pamilya hatagan sang tag 10,000 pesos. Action Hotline. Amo na mga balantayan na tunti ang question. Ano paglantaw nyo sini? Na may kwarta ayhan nga available ang gobyerno nga igahatag para sa mga pamilya, dapat ginman bala aktuhan kag ihatag ini nga ayuda o kun bulig sa mga pumuluyong Pilipinon. Action Hotline. Aber, nanong inyo sini nga paino-ino, anong inyo paglantaw sinaman? No? Dapat ginman bala nga aktuhan ini sang Kongreso, sang both chamber, nga mapasar ang isa ka kasuguan nga dapat ang tagsa ka pamilyang Pilipino, no, tagsa ka mga pamilya ang hatagan sang 10,000 pesos nga ayuda gikan sa national government. Action Hotline. Ang isa pagid aktuali nga balantayan ta sining pag-umpisa, no, sang pagpangalagad sa mga tiglikom nga ginpahamtang ni President BBM sa national, ang pamunuan, no, sang Department of Education, paagi kay DepEd Secretary and Vice President Sara Duterte. No, ina mga balantayan, ina because ang school year by August magaumpisa, this July kinahanglan maplastar kag maplansa na kung ano ang mga regulasyon nga dapat ipatuman. Action Hotline. Kay kung sa nasyonal, actually kung balikan tang hambal ni President BBM, ti ang party sa health, no, sini nga makakulangan ang mga problema sadtong tiyempo nga nagaaway ang aton pungsod sa pandemya. May mga plano nga ipatigayunon ang Marcos administration. Action Hotline. Ilan taon tani kung paano ni siya mapatuman, isa pagid, no, nga ginabantayan ta ang tiglikom sang Department of Social Welfare and Development, DSWD. Kundi dumduman nyo last time, ginambal diri ni DSWD Secretary, no? Tiglikom na gini siya karon ang miyembro sang Tolfo Brothers, no? Si Erwin. Silingya ako na kuya palantawon, gusto ko ining ginahatag sa mga 4-piece nga mga beneficiaries, ihatag na lang ni one time, kaysa lang ihatag, hindi nga utay-utay kag kada bulan. Action Hotline. Ambot kung dayonon ina, no, nga pagduso sang rekomendasyon sang tiglikom sang DSWD, Action Hotline. dapat ginman bala nga ihatag one time ining ayuda para sa mga 4-piece beneficiaries. Action Hotline. Galing damo nag-almaw kung damo ang nagpalayag sang ila sining nga reaksyon nga base kunting bon hatag sa mga beneficiaryo ma-defeat ang purpose kapin pagid, no, kay isa sa mga requirements diri agod nga mapadayon ining ayuda nga ginahatag sang gobyerno paagi sa DSWD sa mga 4-piece beneficiaries, dapat isa dira ka mga requirements nga magsigi ang pag-eskwela man sang kabataan. Action Hotline. Di kon hinali na karon nga ihatag mo one time kag kabalo ko may problema nga daan ng iban nga mga 4-piece beneficiaries kay pagbaton kuno sang ila sini nga benepisyo way magakadtugid sa purpose kuning iban ginatungit. Action Hotline. Amo na so far no ang sa national anyway may mga bag-o pagid nga ginbutang nga mga opisyales o tiglikom ang Marcos administration. So bantayan nato niya ang ila na pagtrabaho kay as expected ang pag-umpisa sang sadtong June 30 sang udto
no? May mga roadmap kag plano nga ginaplastar ang Marcos administration, but as to sa implementation sina aton hibaluon, no? Kag ang SONA sa presidente on July 25 isa pa gini sang aton balantayan. Action Hotline. Ay dira idaydayan na namo. Amo ni mga programa, amo ni mga proyekto nga luyag ko hatagan prioridad sa naunang isa kagatos kaadlaw sang iya pagpamuno bilang Pangulo sang pungsod Pilipinas. Action Hotline. Now, locally, ang balita ti kahapon, actually kagabi, no, may ara na sang pagpanumpa kag subong man inaugurasyon sang mga lokal nga mga opisyales diri sa bahin sang Metro Bacolod. Action Hotline. Tingob nga nagpanumpa, no, blessing, inauguration and oath-taking sa mga lokal nga mga opisyales diri sa Metro Bacolod. Action Hotline. No less than si Mayor Albi Benitez among nagpanguna gid sini, ara sanday Congressman Greg Gasataya, ang kaalyado man nga sa party list nga si Congressman Stephen Paduano, ang mga nagdalaog nga mga konsihales, even ang Grupo Progreso nga mga members ara man nag-attend, no? Siling ni Mayor Albi kagabi, siling waay na sang color coding, waay na sang pamulitika sa idalom sang akon administrasyon. Action Hotline. Ang tingalahan talang ang kahapon na interview ko pa si Councilor Al Victor Espino sa mga preparasyon kag ekspektaron sa ila sini nga patigayunon nga programa, no, inaugurasyon kag oath-taking. Uy, kaway siya maka-attend, di nagkanto si Councilor Al. Action Hotline. Pero anyway, hindi gin man na siya siling ko, it's not a big deal, no? Pero hibaluon ta kay karong kay Councilor Al, nga way siya maka-attend, may important fee siya nga gin kadtuan. Action Hotline. Kagabi sa inaugurasyon ni Mayor Albi Benitez, dito niya ginlay down ang tanan nga mga program nga nakaangkla o kung naka-anchor man sa mga promises, no, kag platform of government nga iya ginpromisa during the election campaign. Ti kagabi liwat niya ginsulit, no, actually naghatag na siya mando sa pamunuan sa BCPO nga maghimo sang nagakaigo nga pag-akto kon peace and order sa Bacolod ang paghahambalan. Action Hotline. Kahapon kadungan sang ginpatigayon man nga oath-taking kag inauguration, nakita ta may mga naga-duty na nga mga miyembro sang bitaw, mga traffic enforcers, at hindi na nakasuksok pula, ang iban putian ng uniforme nila. Action Hotline. Pero ano ang pinaka-plano kidsini? May ara balas ang pagkambyo, no, sa uniforme naman nga kulor nga isuksok sa mga traffic enforcers. Ako yan nagalantaw, no? Ang kulor nga isuksok sa mga traffic enforcers sa mga traffic personnel, it doesn't matter. Ano man nga kulor ang ilay suksok, ang importante kung paano mo ipatuman ang smooth, ang maayo nga mga ideas, agod nga mapahagan-hagan ang problema sang trapiko sa Bacolod City. Action Hotline. Ang dalan Lacson, isa sa mga namuno ni Mayor Albi, siling niya taatagan tagi na pagtamod. Kay na masulbarda, ang mga dalan nga sa Bacolod, daway masyado may-utilize, ti amo na siya ang himuon nila kagatagan gid atensyon. Action Hotline. Aber, ano diring challenge ang ginatubang karon ni Major Junji Liba, no, sang bitaw. Kay siya na sumungtag pamuno da mo, pero I understand, no, bitaw lang. Abot sa TMU, sino yung magapungko da nga taga-pamuno? Action Hotline. Health concern. Isa man ini nga ginaplastar nga luyag ni Mayor Albi Benitez nga mga programa sa ikayang lawas mahatagan gid sang nagakaigo nga pagtamod sang iya administrasyon. Ang problema sa illegal settlers, ang kadamuon sa mga squatters, nga ti may ara sang on-site development, kag iban pa. No, amo na ang isa sa karon
sang pagatutukan gid sang Benitez administration. Action Hotline. Reaksyon kapag lantaw diri sa pilag ka mga sektor kapin pagid sang mga opisyales naton sa Metro Bacolod hibaluon tay na karon dugay-dugay. Action Hotline. Alas 8:21 na. Ano pagid ang pilag ka madalagko nga balita on the local side nga aton tutukan karon nga aga, no? May shooting incident kibot naman ko kagabi nga may ginpost pa ya si Action Zil Minardo. Actually kuan na no? Why naman curfew subong tao ka pinagusto naman lang lagaw mo. Action Hotline. Pero kagabi may ara ya lalaki nga natiruhan, ang rason lang bangod sang hindi nila paginsindihan ay kag kalog kuno ang ginumpisahan sang ila pagbangigay. Action Hotline. Pero lalaki pilason matapos malutangan. Action Hotline. Lunes nga daw, Hulyo 4, atensyon sa mga luyag magparehistro. Wala pa man may baluan kung anugid ang mangin kapalaran sang barangay kag iske election sa idalom sa mga bag-o nga mga opisyales sa Kongreso. Pero ibaluon tani, no, bala mapaisol, bala ma-extend, bala madayon ang eleksyon sa bulan sa Disyembre, pero ang preparasyon sang COMELEC mag-aumpisa na. Ang calendar of activities by Monday, mag-aumpisa na ang pangrehistro sa wala pa marehistro. Action Hotline. Balikan tang COMELEC na karon na para at least as early as now, may ara na sang advisory nga mahatag hindi lang diri sa Bacolod, kay sa province, balik naman da sa iya sininga palanghakuan, no? Ang taga-pamuno sadto kag subong nagresume na nagbalik na sa posisyon, so si Attorney Ana Nuria, no, bilang Provincial Election Supervisor. Action Hotline. Tiyan mo na, uy, ano man si Ma'am Donasco, hindi na PIO? Sano po? Lain na? Sino lang mapungko aksyon din nga PIO da? Namita ni si Ma'am Donasco, to kay Dukadasig Action Alvin, maka-interview to sa iya. Action Hotline. May mga changes, ambot rin sa Bacolod, kung may mga pagkambyo man, no, kay may minor reshuffling naman nga ginpatuman last time sa Bacolod City Police Office. But because of the new mandate, na ano ini matabo, may ara man gyapon, no, nga ipatuman pagidugang nga mga reshuffling ang pamunuan ni Colonel Martir. Ambot ay ko kabalo sina. Action Hotline. Now, sa lokal, ang update man gihapon may press statement actually. Gagin na pagwa nagligad nga daw ang kampo ni Mayor o ni outgoing kag subong man the former Mayor of Bacolod City Bing Nadia parte sa Truth Commission. Balikan ta ni karon ha kay ti siling diri ni Dr. Chris Urungon, siling ya illegal na ya kag unconstitutional ya. No? Atong pag-red flag sang 1.5 billion siling ya do fishing expedition to. Tigaling siling ni Councilor at ani former Councilor Attorney Sisa Distrito, siling ya kung transparency gid man. Simple pa lang ganing ginapangayo namon, listahan pa lang sa GO, hindi mahatag. Action Hotline. Ano ka matuod ini nga may ara gid man da sang pila ka mga opisyales adto sa Bacolod City Government nga daw perti kuno ya ang ratsada nila in terms of GO? Uy, grabe. Damo gi kuno naganar nila parte sa GO ni. Action Hotline. Ang listahan kuno perti kadamo pero ang aktual nga may ara sang nagaobra kag gina-assign sa mga nagkalain-lain nga mga departments. Nagyutay lang. Ay, ano ni man? Basi wani kabalo si former Mayor Bing Nadia. Action Hotline. Ti aber ko na no, ini ka persistent ang karon nga administration nga ibaluon pilagid bala ang ginagamit, no? Kag ginhire sa Bacolod nga mga job order casuals during the previous administration kag kun pilang ginagasto sa syudad para sa sina nga mga personnel nga nagabulig trabaho sa mga mainstream employees sang City Hall. Action Hotline.
Kapukusan maditali sinibantayan sa aton sini nga pagpangalagad diri sa Sabado nga presentation sang inyo palatuntunan aksyon hotline. Aton pagpangalagad karon nga aga buylong nga ginadulong sa inyo sa kaalaman sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea, a combination for a healthier life. Tandaan tagida nga ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule pakabulig ni siya pabakod sang aton immune system kag resistensya sa lawas. Nga tidamo iniya sang vitamins and minerals, phytochemicals. No, nga amo na siya makapabaskugid sang aton immune system kag resistensya. Meaning, bisan mga common illness, nga masami amo nang una nga nagaigo sa aton sini nga lawas, maprotektahan kita sina. Kay hindi mo man-discount ang possibility nga alindira sa common illness, ubo, trangkaso, o kag iban pang ginabatyag Muslim mo do kasimple lang pero amo na kon kaisang ginahalinan nga maglala ang imo sini ginabatyag. So proteksyonan kasi na because ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule bisan ang pungsod Amerika ang FDA naghatag approval bangod sa iya ka epektibo kay ang gingamit diri nga mangosteen amo ning super variety nga mangosteen. Natandaan tagid ina kag sa nasiling ko na ini nga produkto na pamatud-an na ang ka-epektibo. So ano pang ilang hulat nyo? Para protektado ka anuman nga balatian, anuman nga masakit, kay siling gani, bisan ano, payakon, damo ka man kwarta kung ano masakit mo, puwerte, no? Why man gyapon may imo, kasi na, kag daw, halos tanan ang imo nga propiedad, basi matabog papagod sa pagsalbar sa imo kayong lawas. Pero bisan pigado ka lang kung mayading mo sitwasyon, namin gini, amo na nga ang ikayang lawas labi pa sa pinakamalahalon nga perlas. Ang nami pagid sini komparisan mong capsule sang tea nga manami naman para sa may mga hapo kag sa kababainan nga naga problema sa ilang monthly period. Tandaan naton Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea, a combination for a healthier life. Action Hotline. Alas 8:28 na Action Radio Philippine Standard Time. Naunahon ko lang niyo kay anyway, kadamo abi sa mga priorities nga ginaplastar kagabi ni Mayor Albi Benitez. Pero siling ko damo sa mag-concern kag ginmuno niya gid. No, one of the challenge amo ni siya sa BCP o Bacolod City Police Office pagi kay Police Director Colonel Joseph Thomas Martir. Now, ang panawagan niya kag ang iya sinigani nga mando kay Colonel Martir siling niya tutukan gid no ang peace and order sa Bacolod City. Under kay Colonel Martir kabalo ka tinamo sa mga shooting incidents nga nagluluntad dire. Now take note sa listahan sa bulan sang July sang June damo-damo to ya no ang mga nagluluntad nga insidente. Ari nakita sa bulan sang Hulyo, siling ko nag-umpisa pa, pero atoy do away, tos kalog itong inumpisahan kagabi, kadugay na nga dinumtanay kag hindi pag-insindihanay, nga nagresulta man sa pagpanglutang. Action Hotline. But under the new administration, the new challenge is to address the peace and order situation of Bacolod City. Amo na ang isa sa mga mandato ginambal kagabi ni Mayor Albi Benitez. Ano ang response? Anong reply sa pamunuan sa BCPO diri sa Bacolod City? Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is Police Colonel Joseph Thomas Martir. Sir, may aga sa imo. Welcome diri sa Action Hotline sa Action Art. Ay, Uy, nagkurug-kurug natin. Dahil lang gid sira kay establish ta nang imo signal kino nagkurug-kurug siling ko do basin na utdan ang linya na mo di ka do ang linya balas ang internet ka do naga. Hello sir. Dahil lang gid itaw gi sa liwat kasi ang imo nga lights inday basi amo na ang ginakuan niya sa landline tan lang sabi sugilanunon. Action Hotline. Kay siling ko ang isa ka lugar may ara sa mayong development kag mangin maayo ang pag-progress and even investors maganahan no nga mag sulod kag mag
padayon sa negosyo nila or magdugang sa negosyo kung may katawhayan. Ara na siya. Balikan ta, Colonel Martir, na utod kaina, do kalaw ay ito sa signal. Colonel, ara na, nagsaylo kami sa PIAC Communication. Good morning, Liwat, sir, and welcome. Sir, Sir Art, mayong aga sa listener sa Action Radio. Salamat, Gid, siling ko kagabi, although nagligad, no, may mga statement na ginbuyan si Mayor Benitez, but during his oath-taking and inauguration last night, tingiliwat niya gid gin-reiterate niya kag ginaging specific ang iya sini mandato siling ang mando ko kay Colonel Martir is to address the peace and order situation of Bacolod City. What is your reply on this challenge, Colonel? Yes, Sir Art, no, kami sa Bacolod City Police Office, gatutok kami especially sa mga shooting incidents na nagaluntad for the month of June, kag ginatinguan ginamon nga masulbar kaning mga krimen ngayon. And in fact, sa pila to ka shooting incidents, anom na ang aton na file nga kaso, anom na solve, kag may 3 pa nga inog file maybe this week. Mm-hmm. So in terms of investigation and follow-up, kag pag-address ni, ang pulis ay nagapabaya, kag amo tungin mo nga may mga suspect or suspects na gani nga pasakaan kaso. Yes, Action Art, no? In fact, anom na ang aton na solve, kag maybe this week, may 3 pa kita nga inog file. Ang kagabi may shooting incident man ta, but ginawa man namon kabantay sa aton nga dalanon para hindi ta ma-shooting, hindi ta sang shooting incident, but ang shooting incident abi kagabi daw away gito ya magkaingod ang ginawayan nila daw kalog to sa ila panimalay. Ganito, budlay na yan, yung mga hindi pag-insindihan ay sa maingod balay kung kaisa do, hindi mo na malikawan, hindi niya mabantayan ka pulis, basta ang mga cases against person bala, no, hindi mo na yung ma-anticipar Colonel mo. Oo, actually, titingwaan ginamon. Anyway, identified man ang suspect at kasakaan to sa nagkaigo nga kaso. Anyway, ang victim to nga tupad yaman balay nga sa stable condition naman to siya. At least stable na o kung okay nang iya sini kondisyon. Oo, actually. Yes. Pero sir, in terms no sa sininga kampanya, of course, kung peace and order, kag kung paano mo ini ma-address, it requires no kung kaisa sang pila ka magkinanglanon, especially funds, mobility, and of course, maintenance dira para nga may ara gamiton no ang aton kapulisan sa ginatawag nga visibility o kon mobile patrol. May mga gin-submit ka lately pagidugang mga request or plano nga hinion pa sa alkalde so that nga mangin maayo pagid ang sitwasyon sa BCPO? Yes, Action Art, no, ang amon nga wishlist na submit na kay Mayor Albi way back pa to mga last month, and si Mayor nag-promise man nga within this year maabot na ang mga gin-request ang aton nga mga station commanders, no, para makabulig na in the maintenance of peace and order diri sa Bacolod City sa aton syudad. And of course, very gid si supportive gid si Mayor Albi sa sa police, but he is expecting results kag kinahanglan maninguha gid kami para tang expectations ma-ensure gid ang security and safety sa aton pumuloyo diri sa Bacolod City. In fact, nagligad sa interview ko sa kay Councilor Al Victor Espino, namuno niya nga atob lagin promisa sang city, sang nagligad pang administration o sang previous administration nga ti mahatagan kamo do 14 ka mga patrol cars, daw 7 lang ang na donate. Kag siling ni Councilor Al, actually may commitment sila nga daw ihatag pagito dugang sa inyong nabilin nga 7. Sir, nami pag hindi kayo makabulig ini para sa mobilization o mobility ninyo? Yes, actually, mo man ang amon nga na istoryahan nga manang ginambal ni Councilor Espino, of course, Mayor Albi, ang the remaining 7, sila na to siguro ma-provide kag I think hindi to siya ay Hilux siguro ang ihatag nila so maayong nga klaseng salakyan. Bauti mayo pagid kun Hilux, nami naguro sir ang riding comfort galis ni ko basi matulugan ng pulis. Amo mo na yan. Aircon nga daan kay aircon mo kag nasunod riding comfort yan nami siling ko imbis nga kasi kada tiyog natulugan bla hindi man guro no.
hindi man aksyonan kaya man na sila sa ilang nga mga lugar permi sa may integrated patrol deployment plan man kami every night, every day, 24/7. Kag tinguan tagid nga on the watch gina sila permi. Yes, sir. But somehow, ang police, whatever ang inyong pagpaninguha, without the cooperation of all the stakeholders, especially the public, kung kaisa may kabudlayan kamo mo nga pag-akto, pag-solve sa mga crimes, even the prevention, kung why na isang bulig sa publiko sa mapumuluyo, kung kaisa ang police, admittedly, daw nabudlayan man nga mangin successful in terms of peace and order, sir. Yes, sir. Mo gina sir, no? Do kadugay ta ma-file ang kaso because of lack of witnesses, no? Pero sa cooperation ng iba at sa aton nga mga pumuluyo, pasalamat kita nga ng mga ibang nga kaso na natabo diri na file ta na. And of course, any moment siguro mo 1 month, 2 months magwa na ng warrant of arrest or kay tinguan ginamon ma-operate na sila kay madakop na sila. Sir, may ara kita possible dugang nga mga reshuffling ipatigayon under your watch? Yes, sir. May ara, sir. May initial na ganit nga reshuffling. Maybe may masunod pag between a couple of weeks. May ara pag Okay. So, ang mga chief of police ni siya do may ara sang amo ni sila ang mangin subject no sang reshuffling. Yes, kaya iba na action art for schooling naman, ang iba na aiming naman for promotion, kaya they are willing naman to take other positions for their take-off positions for their promotions. Sir, kabay patani nga ma-maintain na ni amo na ning sitwasyon, status naton, ang COVID-19 cases, kabay patani hindi na magbalik ang problema para nga hindi naman add-on sa inyo sini obligasyon. Now, sa mga bakulod nun, anong ibo sini mabilin? Nga mensahe para sa ila, sir? Yes, action art no, your Bacolod City Police Office will always be ensuring safety and security. Kapaninguha kami nga tanan nga cases diri masolbar tagid. Hindi tagid pabayaan nga hindi ni siya masolbar para matagaan ta hustisya naton nga biktima. And of course, support nga ginhatag nyo sa amon, sa LGU ta, led by of course sa aton nga alang doon nga Mayor Aldi Benitez nga very supportive gid. Tinguan ginamon nga ensure tagid ang safety and security of everybody diri sa aton syudad. Yes, sir. Sir, may ari di bla concern gipadangat. May checkpoint kuno kaina sa sumag sa aga. Pero ang natalupangdan sa mga observer nga nakalabay to, motor lang gina-check ang mga private cars daw waay ano ang system sina. Yes, action art no kay tungod bala sa aton nga shooting incident nga nagliligad no ang aton checkpoint kina focus tanay sa motor riding kay mostly ang aton perpetrators motor riding. Okay. So hindi man na gid nga pang check gid sang tanan ang aton do deterrence na bala kay hindi naman election period subong. Ang ginahimo ta na do deterrence lang para ma-preventa ng mga shooting incident lang ang mga perpetrators mga motor riding. Pero with no exception, no, sa uli kung may ara naman with no exemption sa uli kung may ara na gidman sang checkpoint kita tanan na lang i-check karon ini. Yes, action art yan mo tagid na tinguan tagid nga ma-check na kan. Kapin pagiti illegal drugs isama ni sir sa mga nagapabilin kang naging perennial problem gid hindi lang sang BCPO kundi all over the Philippines no nga mga authorities naton. Oo, action art lang illegal drugs sa entire country man ang problema no. In fact, ang shooting incident very minimal man gani diri sa aton unlike sa ibang lugar nga mas damo pagid gani. So far ba diri sa aton daw pila man lang pulo or to say but most of it ma-file na no, na-solve na nga no, may nag-file pagita nga 3. So may mga remaining pagita batingwan ginanamon nga masolba kanina. Yes, on that note, Colonel Joseph Thomas Martir, sir, salamat gi sa time. Halong gid permi and good luck. Thank you, Action Art. Salamat, Gimiraga. Action Hotline. Taga-pamuno sa Bacolod City Police Office. Now, actually, na-obserbahan ko man na the last time ang Police Station number 6 nag-conduct sang checkpoint dira along Lupisay na, no, nga dalan. And ti ang kalabanan gina-check tricycle kag motorcycle. But during the time nga paglabay ko iya, ti may ara to sang shooting incident, no? Nga mo tong naging tinguan nila nga makakandak sang checkpoint. Pero siling ni Colonel, next time, basta may checkpoint, tanan na lang nga nagalabay
unless nga may ara iya sang pursuit operation nga kung gina-flash o kung gina-relay sa mga police stations to conduct sang isa ka checkpoint nga specifically ang target o kung may ara sang identity nga salakyan o nga mo nang ginagamit abi sa isa ka crime. Action Hotline. Kaya mo na ang isang kanagapabilin karon nga mangin misyon sa Bacolod City Police Office kung paano initanan malabot ang expectation kag mando ni Mayor Albi Benitez. Action Hotline. Peace and order dapat tutukan. So God bless sa Bacolod City PNP. Good luck sa inyo kabay pa matutukan yun no? Kag kun bala masatisfied nyo ang karon nga administrasyon sa syudad sang Bacolod. Action Hotline. 2000 for best public affairs program for radio. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Balita Espesyal! Alright! Energy, Action Boy! Happy Monday! Happy Monday! June 27 and happy birthday sa akong fathers. Yes. Lipat mo nga lang Si sa Dominador! Ano na siya? Kaya kayo ba ko tali ka, no? Retired Master Sergeant. Galing, sige na lang. Happy birthday pa! Enjoy your day and God bless you. Good health. Good health, God bless, more life, power. more power, Yes. long life. Wala ko pa siya na-text. Pero kagapon, na-advance ko na siya greetings. Yes. Pero ko lang siya i-text, liwat. Okay? Karon mo sa i-text ay idungan mo lang sa imo ipadala. Kahapon pa to yan. Ano padala na? Yes. Ah, So, kailangan. may advance greetings. Okay? Very good, very good, very, Very good. Very good good. daughter. Dude. Sana all my daughter nga pareho kay Dorel. Ate Dore, Duran na to. Amo na to guro naging paisla na guro kay. I like Siling ko Action Boy. Aha. Okay, so sa atong balita special, ari Action ba ito istoryahan ining mga interesting facts na hanungod sa adlaw or sun. Sa sun naman Action Boy. Sadya ini kay. Nasa jug daw. Dahil mo sana istoryanta. Sa san. sa jug dia. Ay kalay. So, dali lang ito lang. May mo interesante mo na ilingan mo Oo, lagi. mga siya dapat. Sa Dapat adlaw. may ara gina siya. Kay kung wala, wala na karon live. Wala kita adlaw. Yes. Kung wala kita adlaw, Magsunggod ganing adlaw ko hindi magbutwa. butlak, butwa. Butwa ka hindi siya magbutwa. Hindi ako pakita sa inyo Nagbutwa na no si Jumarit Chan nga. Si Manong Jumarin nga. Manong. Manong. Siya ga, ano pa na siya? Ga silip. Ga, kwan na siya ga. Kwan man na. Isiding. Sid-ing pa gaya. Mana. When Dugaw pala na. Ed. When July, August. Ay, pila na lang. September na. Batian mo naman ang ang nagaling mga kanta. I wanna wish
wish you a Merry Christmas na. Ah, On last Christmas na. Amo na? Amo na. Or whenever I see na. That is naman. Amo na. Siyempre may mga bonuses. May mo na? Wala kasang that is naman. So yung kadaog na raffle ya, di ba? Correct. So exciting. Kabay pa nga sa sining mga katuing ini mga mapalaro naman tablaho kay daw permi lang kuya rice cooker. Feeling ko may pulo ka naka-rice cooker sa inyo nga balay, no? No, permi lang rice cooker, sa rice cooker electric pan. Sige lang, bala, pasalamatan mo na sa saula Ah, ko oo, nga. ah. Wala ka mabaton sa December nga. Nyara no? na. Electric pan, buti mo da. Hindi na tanan ka daog. Ah. Ti. So, may ara kinayaw. Ano Lagyan sa yung minapyan. tanay bisan mga motor lang na blaw. Bumubuto. Lantawan ta kung ano naman yung aton niya, ano gani? Aton niya grand Grand prize. prize. So, Ga daogan ni si Kaduhan-dog, Bernie Villakanas. gani, ako pa to nagabot mo sang final nga, ano? Sang final nga, grand ano ni? Grand prize? Grand prize. Ay, ikaw gito? Ako gito Ikaw na yung balasulon. Kaya wala, mga balasulon. Wala kalain. Siling ko Action Boy. So, sige, dito sa atong balita special, anay. Sige. So, ang una Action Boy, the sun is over 4.5 billion years old na gali. Pila? 4.5 billion years old. Grabe, no? Sino naman nag-isip? Sino nag-isip? Yung nagkabalo Talaga. may birth certificate na siya. Naano rin mo naman. Ano naman? Kaya makabutan di Action Boy, the sun started as a cloud of dust and gas kuno. Cloud of? Cloud of dust and gas. Mhm. Tapos, it slowly formed a massive center and got hotter until it became the sun. Ay, ano na ganun? swerte, no? So, yabok mo na sa ka gas. Yabok ka gas. Hindi, blood dust? Talak. Anong dust daw? Yabok. So, made lang siya sa yabok kag sang gas. o na? So medyo sa yabok ang gas. Hindi ko magmahal ang gas, ang kerosene, ang gas na gakapikto ng sun. Na, Kina. Makotonta lang si Mr. Sun. Kasabad. So, una, may mga palabas, para sa una, sa mga bata pa kami, abot ka managoro, ilang tao ka managoro, ablang mga palabas, kita mo ng sun, makastorya siya. Lingaw-lingaw, ikaw sa una, ablang ang bukin ang ginatutuga, ang bukin ang studio, do, basta magpalabas na mama na. Istorya sila sa sun. Oo, meron naman kadaaga, ginaanan. Tapos, Pagorad, going bulilit? hindi nagpulilit. Hindi na siya nalipat Siniskwela. ako sang nando man na siya, pero doon siniskwela, doon mo na mag-istorya nga sa. Basta meron palabas kaya sa una. Kaya kisa makita mo man sa Once Upon a Time. Okay. Sige. So, next Action Boy, many ancient civilizations thought the sun was a god. Example, the Action Boy, ang ancient Egyptians. Ang ila dito nga god, Action Boy, amo ang sun, kag ginatawag nila ini nga Ra. Oo. So, Actually, sa ibang among ginaya sa subong, they worship the sun. naman na kay, di ba, the sun is necessary to grow food and for all life on earth. So, it makes sense man Action Boy, nga daw ginakabig nila blang God, no? Kaya syempre, basi amo na guro, kay, doon na-amaze sila guro nga makahatag sang life. Mukha mo na, di ba? Correct. Sa Sa Japan, I think, amo na, though, I don't know, research abi ang ining Shintoism nga nga religion. Sige. Ano ta karon later lang. Yes. Okay lang. Okay, Lizelle Lapore, morning dira sa imo. Okay. Sige. So, next Action Boys, the surface of the sun is kabalo yun man nga init ang sun, no? Pero kabalo ka kung ano siya kainit. Di ba ang boiling water? Init pa siguro sa ninit nga kape ay. Atiyo, layo. Di ba ang boiling water 100 degrees Celsius. So ang ano naman niya ang bonfire galabot naman siya 600 degrees Celsius. Ang sun Action Boy, ang kainiton niya is 5,500 degrees Celsius. Imagine bala? Bisan pala layo na tagani, di ba? Ari ta di gani once magwa tayo sa udto, macho do ginasugba ka na yan katungod sang kainiton. Kami gani na sugba man walang galing makuan gid bla matapat aw.
Wala. Ay, iba niya na batok. Mayroon po yung iba nung Si Batok yan na batok. Sino? Si Batok. Abot lang, kilala mo to. Si Batok na batok. Di ba sinusubrahan siya sa sun? Di ba kung bata ka, pag ginapainitan ka sa iloy mo, kasi feeling ko na abta, siguro sa dusi. Nabilin siguro ba? Ginapay nakuskugo siya. For vitamin. Tapos maging butang sa kuan gin butang sa kadali kay daw ang tinigang daw kuan. Ti adjust ta kay nalimtan to nagdikta luto sa pinaksyo kay sa kuan ang bata to sa gwa. Batok. Wala, hindi mo. Amo nang history ni Batok. Daw mo na. Lapit-lapit Kay na. Miss dapat ya hasta lang alas 8 sabi nga painitan tani kay from 5 day or 6 da. So tali mga 7 or 8 inabtan siya alas 12. Nalimtan. Morning da kay migo ko da Batok. Hala, may ara ka gijagli migo yan. Oh, si Batok Milises. Balak di mo yan. Ikaw na yung may sala. Ay kalay. So next action boy, ang light kuno sang sun action boy, kaya niya malabot ang earth within 8 minutes. 8 minutes. Oh, ara siya dahil, di ba? Sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Hotline! Action Radio Philippine Standard Time, alas 8:52 na. Grabe man ni ang sa mga oath-taking balakag kwan, gagin patigayon, may nag-viral man nga somewhere, diri basta sa Visayas, di lang ko magmuno. Way man nila gitnatagan, kopya niyang nagasumpa. Kita mo na sa aton group chat, yado, gaprotiko lang. Sige lang why man matter kung sala-sala ang ginambal sang man ang taking ni importante ni mo nga ginang solemn balakag dason ginambal mo gid. Klaro tigaling kay do kadasig abiguro sang judge to nga nagapasumpa siya no pa nagapurutikol gakakulang ang ginapanghambal niya pero ti amo gina basi may kulba man tong dalabla ga transaction ni din no ga lain-lain ang ginapaglawag iya ginambal iya. Pero okay lang na, no? Why mo nag-matter kung anong nambal mo, importante yung pagserbisyo mo. Kuno mo. Action Hotline! May aragan, iban nga mga konsihal yung sa mga banwa kag syudad, no, nga hindi magani palambal, pero kung sa performance, puwerte, legislative ang ila sining nga function nga mag-ubra sa mga kasuguan, pero gapaninguha man nga makahimo sa mga ordinansa, may mga debate, may mga presentation dati, pero kung nantaon mo sa debate kag sa mga argumento, technically speaking, do kapigaw, pero ti sa serbisyo, grabe palangga sang tao, since nga ang pagserbisyo, perti mo, na kung kaysa. Pero, sige lang mapasinsya ni siya sa mga pumuluyo niya, guro Action Hotline! Alas 8:54 na, now, unahon ko si Councilor Al Victor kay tingala ko bla kapon managkuha kita kapon update siya sang ila nga oath-taking kag inauguration ceremony. Siya pa naghambal ganito sa mga expectation, sa mga preparasyon nga may mga LED monitor nga ibutang, ang panugyan sa public nga magkadto sa NGC, kibot kita kabiway to siya. No, tabo kay Councilor Al, no basi may mga personal nga circumstansya nga hindi mapaiway nga amot way siya maka-attend. Action Hotline! Pero mas namin gid nga siya guro makambal kay actually kahapon nami man tong ginimo ni Mayor Albi nga ang bisan ang mga ara sa grupo Progreso nga nagdala og invite niya. Pero galing kagapon or kagabi kundi ara ko sa crowd niya ga intra, ay, purti ang sininggiyaw sa gwa to, tao imo, purti damo sa NGC sa may gwa lang, kaya limited ang area, hindi man pwede itong maginutok sila sulod. Action Hotline! Na amo to kagabi, no, kadamo sang mga naghulat gid sa mensahe sang aton alkalde. Online sa hotline. Pero ari si Councilor Al Victor ho, siling ko kapon siya pa to nagpanugyan sa public magkadto. To kibot ko nga ito siya kagabi. No, siling ko di nagkadto si Councilor Al, may nagchat sa ako niya, nagpa-Amerika, ligo araw-araw nga
temprano ko in-interview siya, nakapa-Amerika sa dayon. Sir, kumusta ka? May aga sa imo no, and of course sa tanan naton nga tagpalamati labi ni sa mga taga syudad ng Bacolod. Mayong aga sa inyo tanan. Kagabi ato ko to nagkadto ko kay siling ko ag daon ta ka pangapi after sang inauguration bala kag sang inyo nga kwan nga o taking. Why kaya si raw? Ay, wala ko kakadto Action Art, but nevertheless, my official statement would be I am very excited for Bacolod, no? Sa wakas, magasugod na ang administrasyon ni Mayor Albi Benitez, and I am excited to serve the people in the city of Bacolod together with Mayor Albi. Okay. So may mga personal reason ka gapon nga daw hindi gid mapaiway nga motuway ka naka-attend. Ang talaksan, Kuya Action Art, hindi man yung pag-upod sa sinadyang. Ang talaksan niya ni Al Espino, iyang trabaho sa Sanggunian Panglungsod. This is now the time to, kung si Congressman Greg Sataya pa, what's at work, Action Art? We are already on the process of ipatuman nato ng mga probinsya sa Team ABB sa tiun, sa kampanya. We are hitting the ground running para ipatuman ini sa first 100 days or at least the first year sa administrasyon ni Mayor Albi. Aha. And of course, kung anong platform nga ginausoy ninyo nga ang administrasyon magatutok, Councilor Al is one of the city councilors nga magaupod gid iya. That is correct. Action Art ang isa naton nga ginalantaw, no? Ang isa naton ka nga palabuton nga mga pagtilaw sa palabuton nga administrasyon ni Mayor Albi. So of course, number one, ang aton nga pundo sa siyudad sang Bacolod. Mm-hmm. And kung madumduman nyo sa nagligad na nga termino, si Councilor Al Espino was responsible for thinking out of the box na nagapangita kita sa pundo para sa siyudad. Ini sa tungod na si Mayor Albi si Insildia sang kinanlan tagaulong dapat na obrahon. I know that not just Al Espino but the Sanggunian Panglungsod, the City Council of Bacolod will be more effective sa ilang trabaho sa pagpangita sang alibyo bahin sa atong nga pundo sa siyudad ng Bacolod. And I will tell you this, without raising new taxes, no? Amo nang isa naton nga pagatutukan. Istorya man lang ning tanan, promisa ning tanan, pero kung wala kita sang pundo, wala kita sang funds kay padalagan kini tika lang ni tanan na Action Art. And I know that the Sanggunian Panglungsod is fully behind Mayor Albi Benitez para mapatuman ang initanan nga mga damgo kagandom para sa atong estad. Yes, and actually one of the challenge, even the province, ang inaproblemahan nila kay by next year, ang aton sining allotment from the national coffers do maganubo mo ang province to pilak milyon gitong inubo, sir? Actually, Action Art, kung nadumduman mo, nagligad pa ko ni katuig nagahambal. No? I did not want to, kung nadumduman mo, nadumduman ko gid niya na interview mo ko sang nagligad pa nga tuig. And I was saying that kay tanan nagahandom nga ay nagadamgo na kay ang Mandanas Garcia ruling ginpatuman na sa atong Korte Suprema kag now all LGUs, not just Bacolod, but tanan natong LGU sa bilog na pungsod may ara na sa ginatawag, hindi na sa subong internal revenue allotment Action Art ang tawag na subong NTA na or National Tax Allocation. Yes. Na kung sa diin ang mga tanan nga local government units may ara share sa tanan nga mga taxes nga gina-implementar sa aton nga national nga gobyerno. So sa subong paalabuton nga tuig 2023, we are anticipating at a bare minimum 27% reduction sa aton national tax allocation. But ako, I am very confident with the leadership of Mayor Albi, ang Sanggunian Panglungsod, Congressman Greg Sataya. Nagapati ako nga masarangan naton mapangitaan sang diferensya nga madula sa 27% nga madula sa atong nga national tax allocation allotment without let me reiterate on the first year ni Mayor Albi without raising new taxes. Very good. No, kay iti kabalukang iban ang solusyon sinaktuloy mo na i-raise mong tax mo para nga at least ma-offset inang may iban nga funds, no, pero do hindi gina mapunggan niya nga may ibanan gid by next year. Somehow may mga ideas maniguro kag basi may mga hihimuon, no, ang karon nga administration, sir. Well,
Action Art, you have to understand that para sa ihabalos ang aton nga mga tagpalamati, ang mga suki mo din sa action art, no? Nga ang aton nga gobyerno, lokal man o nasyonal, duwa ang iya ginapangitan-an sa iya nga pundo. No? There are only two ways for which government raises its funds. Number one, that is through taxes, no? And number two, that is through loans, no? Or pagpangutang. So duwa ini siya kapamaagi. Hindi ni sila tanan malain action art, but of course ginapangitaan niya sa gobyerno kung diin kita makasulod nga kung sa diin at the end of the day ulik doon tagit ang ginabatsyag sang aton nga pumuluyo, labi na gid ang aton nga taxpayers, nga hindi ka man sila maipit. Ang rason sini action art nga at 2023 ang igo sang reduction sang national tax allocation or sang una IRA is simply because ang aton nga collection is based on 3 years prior collection ng aton nga national revenue. Ang bot sinasing ganon, ang aton nga pundo nga magahalin sa gobyerno nasyonal sa paalabuto nga 2023, ginhalin ni siya sa 2020 or 3 years prior. At the onset of the pandemic, kag nakitaan man naton lockdown, wala sang income ang aton nga mga negosyante, wala sang pundo nga nagalibot sa aton nga gobyerno, sa aton nga mga negosyo. So, it is but natural nga wala man koleksyon ng aton nga gobyerno. So that is why nga the sanggunian panglungsod, the mayor, the administration of Mayor Albi Benitez is will be responsible for creating opportunities for our people. We will not take this challenge lightly, Action Art. We will accept this challenge and we will come up sa ako nga paglantaw, come up successful for our people in Bacolod City. Yes. And kagabi reiterate man sa aton alkalde ang mga priorities niya and all the programs, long-term program and within 100 days nakita naton sir nga very comprehensive nga mga sa isang damgo o kung mga plano pero ina sir nagalaom ka kag optimistic ka nga matigayon gini na within 3 years. Ako nagapatigid ako sa Action Art. Albi Benitez is a self-made man, no? Kainsindi na siya, kabalo ni siya mangita sang pundo. Isa ka rason nga nangin he has been one of the richest congressmen in the country, no? So kabalo ni siya mangita sang pundo and looking for funds for the city of Bacolod is no different. Nagapati ako nga ang abilidad ni Mayor Albi with the support of our officials sa syudad, labi na gid ang aton nga and the lone district of Bacolod or Representative Greg Gasataya will play a very big role sa pagbalik naton sa bag-o nga new normal nga ginatawag, labi na gid sa patag sang aton nga ekonomiya. Nagapati ako nga masarangan ini ni Mayor Albi, of course sa kaupod sang suporta naton sa sanggunian panglungsod kag sang representante sang aton distrito sa Kamara de Representantes ang ato nga pungsod nga si Congressman Greg. Yes, we are already actually talked about paano naton mas madasig ma-pump prime ang local economy, and not only that, not just pump priming but also ini nga pag-pump prime will benefit also our damo 57,000 plus informal settler families dito sa syudad sa Bacolod. So we are looking already for ways and means to achieve that Action Art. Si Mayor Albi has kag si Congressman Greg ginatagan sila sang pagsalig sang atong pumuluyo. They have received the widest margin in the history of politics of Bacolod City. Si Mayor Albi nagdaog 64,000, si Congressman Greg nagdaog by 110,000 votes. But then the expectations sang atong pumuluyo sa syudad tuman kataas, and we will not disappoint them, Action Art. Sir, ang gina-expect sa tanan comes sa inyo sining first session on Wednesday. And prior to that, I understand they will be having a caucus, no? Pag tinilipon. And many of Bacolod noons pamangkot actually niya sino ayan mauyat sa Committee on Finance and other committees nga may vital rule para sa pagbulig sa karon nga administration. Damo ka pamangkot, Councilor Al, would be the Committee on Finance or whatever nga committee ang preference mo, sir? Actually, Action Art, ako, I have, if you remember, ang mga pumuluin nato na kadumdum, I have chaired the Committee on Appropriation and Finance.
tang nagligad for 9 years. My full term as councilor, sa 3 terms ako ng inkonsyal sa siyudad sa Bacolod, I served the city of Bacolod as chairman ng Committee on Appropriation and Finance. But sa subong Action Art, I think I need to move to better things. I will leave it in capable hands. But you have to understand, Action Art nga ang wala sa payan nga ang Team Asenso has the majority block in the Sangguniang Panglungsod. We have 8 councilors. Okay. We are still presumptive in our role sa palabuton nga bag-o sa 11th council naton. We are still presumptive in our roles. Lantaon ta pa kung ano ang decision sa Sangguniang Panglungsod. But ako, if I were to choose kung sino ang capable nga magdala sa sininga komitiba, I would suggest that it would be number 1 Councilor Tadi Saiton to do so. And I will vote for him if he seeks that position. Yes. Pero imo ya bisan ano lang committee ang makuha mo, okay gid yes, Councilor Al. Action Art, ako ya maskin ako ya committee on janitorial services ko sa Sangguniang. May committee nga, daway niya committee, guro nga muna, no? Bugoy ni si Councilor Alay. Daway man na committee on janitorial services. Pero actually, may mga lalagko ang mga committees na. No? Nga mo na siya ang magabulig patuman. Sir? Yes, Action Art. Nautod ta, sorry. I will still serve the city of Bacolod to the best of my capacity and ability, Action Art. But nevertheless, may arap makita-ginahandom ng mga komitiba. Subaybayan na lang naton sa July 6. As a matter of fact, si Vice Mayor El Cid nagpatawag sa isa ka hinon-anon o isa ka kaupos, kaupod sa Team ADB, and of course sa mga incumbent, sa mga councilors na nagdaugman sa Grupo Progreso. I hope, Action Art, that through this meeting, wala na siyang ginatawag na politika. It is tapos ng politika, tapos ng kampanya. It is time to buckle down. We have serious matters at hand. Kinahanglan kita magtrabaho, hindi para sa aton kaugalingon, but kundi para sa siyudad ng Bacolod. Yes. Again, sir, ginahatag ko sa imo ang mikropono mo sa Action Radio Bacolod to air sa mensahe mo sa mga Bacolod nun, nga sige pamangkot niya, bitaw si Councilor Al, din siya iyakapon, manling ko baryo tangaway kabalo, sir? Wala. Action Art, ako yati ako kabalo ka naman nga, kabalo ka naman hindi maging kuya sa limelight, pero hindi nakamaran ko na nga magpakita sa limelight, pero ning ako lang yung Action Art, I am where I am needed, no? I wala ko gitigar ang akong obligasyon sa pumuluyo sa siyudad sa Bacolod. Sa sobra 115 mas nga nagbuto sa akon, kaya naghatag siyang bag-o nga mandato. And of course, sa aton man nga pumuluyo, mas kinuha ay nagbuto sa akon, which I will serve, no, in this term. Rest assured that my love and support goes out to Mayor Albi, and I will do everything in my capacity to serve the city of Bacolod, not serve Albi Benitez, but serve the city of Bacolod because amo nang gusto ni Mayor Albi. O ang mangibabaw ang pumuluyo, tapos ng politika, trabaho na kita, Action Art. Sige, good luck and God bless sa imo, Councilor, and good morning. Salamat, kid. Salamat, Action Art, and mayong aga sa atong katanan. Action Hotline. Ayos silang ni Councilor Alway man hindi man na importante hindi man ko mahilig sa limelight okay lang ko pero ang pagserbisyo ko sa Bacolod noon amo ng commitment why man siya doon sa actuality seremonya na siya kag tingob nga pagpatigayon sang oath taking, pero ang pagpanumpa kung kay isa damo man kita na saksihan even in national nga grabe man sulim na actually ang oath taking hindi niya luglaho nga kung ni-raise ka sang right hand mo sina ihado and gambal kagid sang imo pagpanumpa oath taking pagpanumpa amo ning himuon ko sa pagserbisyo sa inyo ang kamot mo nga wala nagatungtong na siya sa Biblia no nga inablang para at least kung ano man ang yambal mo da and even President Marcos amo nang ginhimo ni actually ang pagpanumpa ni President Marcos Jr. ni Bongbong, President BBM, ang Bible ito nga ginauyatan niya sa left hand, nga tungtong yung kamot niya. Amo pa itong Bible nga ang first man pagpanumpa sa kamay niya. Tiyamo na siya, pero ang tuyo siya nga at least matinlo kay nga panggobyerno ang imo usuyon, kag kung ano man ang commitment mo, dapat imuon mo gid
Kay ti kuan mo kasulim bala sang o-taking. Pero at the end of the day, kung kaisa bisan ano pa nga o-taking, ano pa nga panumpa mo, kung pag-abot sang tiyempo nga sa serbisyo, ya hindi mo man matuman ang commitment mo, kag dason na punan sang isyu sang korupsyon ng imo pang gobyerno, that is another thing. No? Budlay na iya nga klase sang bagay. Nga bisan ano mo pa kung kaisa, sa tubangan sang tao, sa mga bisita mo, sa pumuluyo, nga nagsaksi sang imo pagpanumpa, kung hindi mo malang matuman ang imo pagpanumpa, ti nada na siya gihapon. Action Hotline! Why man siya maka-attend kahapon, personal reason, siling niya, pero tiara kaya magasuporta nga magatrabaho kita upod kay Mayor Albi Benitez. Now, siling pa din ni Councilor Al because may mga vital committees kag posisyon nga dapat tungdan sila da. Ang isa nga nakita niya kuno kung interesado si former Vice Mayor and now number 1 City Councilor Tadio Saizon, siling niya kung interesado siya sa Committee on Appropriation and Finance, I will vote for him. No, masupport si Councilor Al sa sinang committee ba kung interesado si number 1 councilor Jude Tadeo Saison. Action Hotline! Pero may mga nabatian ako nga daw isa sa mga luyag nila kung pamunuan ni Councilor Aldo traffic, pero tiway pa na. Nababala na kay may kaukos sila mo. May ara sila galing close door ina, hindi man pwedeng media na makapamati sa ila. So antes pa man ang ila sining session on July 6, mabalaan na, no? At least maguluwa na siguro ang information, bantayan nyo di sa Action Radio kung sino magauyat sa nagkalinlain nga mga committees. Action Hotline! Kabalo ka, bisan ano ka man nga committee ba, nabilong, pero kung ang function mo as city councilor during sa mga hearings ng committees, actually pwede ka man lang niya ka-attend. O, pwede ka man lang yapon niya makabulig sa imo mga input, sa imo sining gusto dra sa sinang committee nga ginatalakay kung may mga issues nga mag-consider publiko bla o kung people's issue, no, nga pwede kaya maka-intrag yapon since nga councilor ka mo. Action Hotline! Actually, ang pagpungko mo bilang konsyal, hindi managaling, matter yung number 1, number 2, number 3, number malang na. Importante konsyal kaya mo nang importante. Nga ara ka dira, miyembro sa konseho. Ang number 1 kang number 12 to, mo malagyapon ang function nila da, makaserbisyo ka man gyapon. Action Hotline! Amo na mga balantayan naton. Okay, Ariyo mentor ko giniya during the high school, my good friend, Sir Francisco Ico Malcisar, good morning dira, and to all the people of Canduni. Especially to Mayor Ruiz, no? Kay Mayor Engineer Ray Ruiz, my classmate Gerson Ruiz, Tikwanda, no? Congratulations sa bag-o yung alkalde, kag Vice Mayor Cicero Silot Borromeo. From Mayor os Vice Mayor si Vice Mayor Silot Borromeo. Action Hotline! Siling ni Sir Ico Malsi, siling niya ang o-taking sang Candoni Puerto Catahom. Wow, congratulations sa inyo dira. And good luck sa tanan nga nagpanumpa lang kag nagumpisa na sa ila trabaho. Kay pagkatapos ang inyo o-taking sina, tibay Monday, expectaron na gidya sang tao nga pwede pagidya trabaho gi kamo gusto. Kung may ngagaw to karon Sir Liba pa, pagbalik ta kung may chimpote ba dasudan tani kay parte sa traffic damo gitaya istoryahan sa traffic mo. Nga kinanglanon naton nga tutukan subong, no? May ganining konseho, ya kabalo kang konseho ang function nila na way nakinalain sa maginahimo sa mga senador tos babaw. Kaya mo na legislative ang function nila mo. Actually, ang purpose na dapat may check and balance nga i-scrutinize nila ang mga budget nga gusto sang alkalde i-request nato for approval nga mo na ginaktuhan sang SP. Isa Senado, so mga grabing komposisyon, may mag-iloy, may mag-utod. Tiyan mo na kami na istorya ko nga negosyante. Siling ko, sir, tiyan mo mambal mo sa nasyonal man, ano mga problema to?
Simple lang sabat sa akon sa negosyante. Nya ano pa ginakabalakan mo? Yara ng Tulfo. Ara na si Ruben Padilla. Ara na mag-iloy nga bilyar. Ara na mag-utod nga iresito kang Estrada. Oh, mauri ka pa bla? Mag-utod nga Cayetano. Oh, di kundi pamilyara da. Nya okay na. Maubra pata problema na itugyan ta na sila da. Action Hotline. Hopefully, good luck. No kabay pa. Nga mangin maayong ila performance. Kagang ila sini nga trabaho. Nga kung pamatian mo during the campaign, kita nga pumuluyo gina kapital, kagitagid ang ila sini nga ginakabalakan, handom nga ma-serbisyuhan. Kabay pa kuntani no nga mapatuman. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Balita espesyal! Alright! Energy, Action Boy! Happy Monday! Happy Monday! June 27 and happy birthday sa akong father. Yes. Lipat mo nga lang Si sa Dominador. Ano ni siya man? Kaya ba ko tani ka, no? Retired Master Sergeant. Galing sige na lang. Happy birthday pa! Enjoy your day and God bless you. Good health. Good health, God bless, more life, power. more power, Yes. long life. Wala ko pa siya na-text. Pero kagapon, na-advance ko na siya greetings. Yes. Pero ko lang siya i-text, liwat. Karon mo sa i-text ay idungan mo lang sa imo ipadala. Kahapon pa to yan. Ano padala na? Yes. Ah, So, kailangan. may advance greetings. Okay? Very good, very good, very, Very good. Very good good. daughter. Dude. Sana all my daughter nga pareho kay Dorel. Ate Dore, Duran na to. Amo na to guro naging paisla na guro kay. Si Lingo Action Boy. Aha. Okay, so sa atong balita special, ari action ba ito istoryahan ining mga interesting facts na hanungod sa adlaw or sun. Sa sun naman Action Boy. Nasadya ini kay. Nasa jug daw. Dahil mo sana istoryanta. Sa san. Sa jug dia ay kalay. So, dali lang ito lang. May mo interesante mo na igling nga mga bagay. Ano siya dapat? Sa Dapat adlaw. may ara gina siya. Kay kung wala, wala na karon life. Wala kita adlaw. Yes. Kung wala kita adlaw, Magsunggol ganing adlaw ko hindi magbutwa. butlak, butwa. Butwa ka hindi siya magbutwa. Hindi ko pakita sa inyo Nagbutwa na si Jumarit Chan nga. Si Manong Jumarit na nga. Manong. Siya ga, ano pala na siya? Ga silip. Ga, kwan na siya ga. Kwan man na. Siding. Siding pa gida. Mana. Ano ga pala na. July, August. Ay, pila na lang. September na. Batian mo naman ang nagaling mga kanta. I wanna wish you a Merry Christmas night. Last Christmas. Amo na. Or whenever I see na. That is naman. Siyempre may mga bonuses. May mo na? Wala kasing that is naman. Yung
daog ta raffle ya, di ba? Correct. So exciting. Kamay pa nga sa sining mga katuing ini mga mapalaro naman tablaho kay daw permi lang kuya rice cooker. Feeling ko may pulo ka na ka rice cooker sa inyo nga balay, no? No, permi lang rice cooker, sa rice cooker electric pan. Sige lang, bala, pasalamatan mo na sa saula Ah, ko oo, nga. ah. Wala ka mabaton sa December nga. Nyara no? na. Electric pan, buti mo da. Hindi na tanan ka daog. Ah. Ti. So, mayara kinayaw. Tani Lagyan sa mga minapyan. tani bisan mga motor lang na blaw. Buto. Lan taon ta kung ano naman yung aton nga, ano ga ini? Do- Aton nga grand Grand prize. prize. So, Ga daog gani si No, daog gani si kaduhan-dog, Bernie Villakanas. gani, ako pa to nagabot mo sa final nga, ano? Sa final nga, grand ano ni? Grand prize? Grand prize. Na. Ay, ikaw gito? Ako gito Ikaw na gito bala sulong. Kaya wala, mga pala sulon. Wala kalain. Siling ko Action Boy. So, sige, dito sa atong balita special, anay. Sige. So, ang una Action Boy, the sun is over 4.5 billion years old na gali. Pila? 4.5 billion years old. Grabe, no? Sino naman nag-isip? Sino ako? Sino nag-isip? Yung nagkabalong may birth certificate na siya. Nalo ni mo naman. Ano naman? Kaya mga kabutan reaction boy, the sun started as a cloud of dust and gas kuno. Cloud of? Cloud of dust and gas. Mhm. Tapos, it slowly formed a massive center and got hotter until it became the sun. Ay, ano na ganun? swerte, no? So, yabok mo na sagli ka gas. Yabok ka gas. Hindi, blood dust? Talak. Anong dust daw? Yabok. So, made lang siya sa yabok kag sang gas. o na? So medyo siya yabok ka gas. Di ko magmahal ang gas, ang kerosene, ang gas na gakapikto ng sun. Na, kina? Kina? Makotonta lang si Mr. Sun. Kasabad. So, nabla may mga palabas, parabla sa una, sa mga bata pa kami, abot ka managoro, ilang tao ka managoro, ablang mga palabas, kita mo ng sun, makasturya saya. Lingaw-lingaw, ikaw sa una, ablang mo. Ang bagay na ginatutuga, ang bagay ka ng studio, do, basta magpalabas na mama na. Istorya sila sa sun. Oo, meron naman kadaaga, ginaanan. Tapos, Kuwan ko rad, going bulilit. hindi nagpulilit. Hindi na siya nalipat lang Siniskwela. ko sang nando araman na siya, pero doon siniskwela, doon mo na mag-istorya nga sa. Basta meron palabas kaya sa una. Kaya makita mo na sa Once Upon a Time. Okay. Sige. So, next action boy, many ancient civilizations thought the sun was a god. Example, the action boy, ang ancient Egyptians. Ang ila dito nga god action boy, amo ang sun, kag ginatawag nila ini nga Ra. Oo. So, Actually, sa ibang kuwan among ginaya sa subong, they worship the sun. naman na kay, di ba, the sun is necessary to grow food and for all life on earth. So, it makes sense, man action boy, nga daw ginakabig nila blang God, no? Kaya syempre, basta amo na guro, kay doon na amaze sila guro nga makahatag sang life. Baka mo na, di ba? Correct. Di, Sa Japan, I think, amo na, though, I don't know, kuwarabi, research, sabi ang ining Shintoism nga nga religion. sige. Iyan na takaroon. Later lang. Okay lang. Okay, Lizelle Lapore, morning dress sa imo. Okay. Sige. So, next action, boys. The surface of the sun is kabalo ka. Kabalo man nga init ang sun, no? Ay, Pero dito. kabalo ka kung ano siya kainit. Di ba ang boiling Init pa water? Init pa siguro sa ninit na kape ay. Atiw, layo. Di ba ang boiling water 100 degrees Celsius. So ang ano naman niya ang bonfire galabot naman siya 600 degrees Celsius. Ang sun action boy, ang kainiton niya is 5,500 degrees Celsius. Imagine bala? Bisan pa nga, layo na tagari, di ba? Ari ta di gani, once magwa tayo sa udto, macho, do ginasugba ka na yan, katungod sang kainiton. Kami gani na sugba man walang galing makuan gid bla matapat aw. Wala. Ay iba niya na batok. Pero pwede iba no nga. Si Batok yan na batok. Sino? Si Batok.
Abot lang, kilala mo to. Kasi matok na batok. Di ba sinusubrahan siya sa sun? Di ba kung bata ka, pag ginapainitan ka sa iloy mo, kasi feeling ko na abta, ko na dusi. Nabilin siguro ba? Ginapay nakakuskugo siya. For vitamin. Tapos ang maging butang sa kuan gin butang sa kadali kay daw ang tinigang daw kuan. Te adjust ta kay nalimtan to nagdikta luto sa pinaksyo kay sa kuan ang bata to sagwa. Batok. Wala, di mo. Amo nang history ni Batok. Daw mo na. Lapit-lapit Kay na. Miss dapat ya hasta lang alas 8 sabi nga painitan tani kay from 5 day or 6 da. Sa tali mga 7 or 8 inabtan siya alas 12. Nalimtan. Morning da kay migo ko da Batok. Hala, may ara ka gijagli migo yan. Oh, si Batok Milises. Balak di mo yan. Ikaw na yung may sala. Ay kalay. So next action boy, ang light kuno sang sun action boy, kaya niya malabot ang earth within 8 minutes. 8 minutes. Ara siya dahil. Di ba layo siya pag once siya. Magbutlak siya. Oo. Kaya dahil within 8 minutes. Malabot ang earth. Okay. Sige. Sige. So, next action boy, without the sun, in fact, yun yung action boy ha, without the sun, there would be no life on earth. Correct. Diba? Oo. Kasubo, action boy, di ba may mga lugar sa iba niya pungson nga, meron sila 4 months nga wala sang sun, di ba? Meron man nga 4 months nga wala sang dulom, puro lang transan. No? Do ka, hindi ko na guro carry. Ikaw, carry mo na. Ikaw, carry mo na feeling ko. Nga wala sang sun. Nga wala sang dulom. Wala Sun lang tala. Or wala sang sun man. Parang lang sa ako, doon na-blows mo lang ng pulit from Singapore. Pagkanto, first day kanto sa amon, mga 1-year-old lang siya. Kaya wipe sa buot. Pagbalik ka din, mga 11 na siya or 10 na siya or 11. Nakibot sa iyang paglasay siya, nakadulom na. Ay. Kasi Singapore, last na ibig kambina yan. Amo na ang pag, sanag piya mo. Sanag pa. Kaya ano siling niya? Tiyan mo na ito nga daw, lipot to sila ang adlaw. Lipot ang gabi. Lipot ang gabi sila. Tiisin nga, abin siya mo pati nga amo na ura. Alas 6 na. Alas 6 na. Alas 6 na. Kay alas 6 pa lang. Alas 6 pa lang. Tinamihan ka man na mo na nga daw kalawig isang adlaw. Do ka okay, ako ti kung adjust ka gina magamuna. Pero ti amo na syempre alas 9 sa gabi sa nagsanag pa do. Galing ka ti pagka alas 6 ka dulom pa. Dulom pa no. Alas 7 ka dulom pa. Di kay kung dito tarag dako ti manad ta na ya. Adjust na ya. Tapa adjustable ta ya. So bodo ano niya. Do sama na sa strap. Ay, kalay. Ano pag mga So, talaka. Next action boy, all planets in the solar system orbit the sun. All planets in our solar system orbit the sun. This means they go around the sun. Galibot sila sa sun. Yeah, so Earth takes 365 days by to orbit the sun or libot sa sun. So, amo na, may harata sun. And after 4 years, 366 kay leap year. So, talaka pa. 30 pa. So, mo na nga 365 days din sa aton. Aksyon Radyo! Aksyon Hotline! May nga gadira, may lang pag-monitor ho sa kay classmate Ruda Miliendes sa Gilungan, sa Kawayan, sa Manggada. Kumusta ka mo? Kay paring Jewel, salamat gid may lang pag monitor, no? Thank you gid sa pagtutok diri sa Action Radio Bacolod. Ang iban hindi ko na gid malabutan, no? Sorry gid sa mga naga-monitor, no, nga hindi ta labutan kay limitado gid abing tiyempo naton. Diding alomento kag Brit Heart Tunato, Rialin Lobrigo Facturan, Morning Man, ara man si Elvira Gilugo, kag Sabordo in Imalay. Si Papa niya kuno dira sa barangay Tilingho, ginatamay lang, in Imalay Sabordo, may gaga dira, thank you for listening. Kag kay tanan nga OTTG, no? Archie Bais na, kag tanan nga miyembro sa OTTG, salamat gina sa pagmonitor ninyo as always. Action Hotline! Karon sa udtong advisory na lang sa COMELEC sa pag-kick off o pag-resume sang voters registration comes Monday. Bantayan nyo sa Action BBB program with Action Rex Cantong. Action Hotline!
Aksyon Artay Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!